Action Report Sunday Edition. Mabatian kada Domingo, las 5 to las 6:30 sang aga. Mga balita gikan sa mga action reporters. Balita national kag iban pa. Action Reports Sunday Edition. Upod kay Action Doral Cabato. Action Reports Sunday Edition. Maayong aga, syudad sang Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, Pilipinas, kag kundin man malabutan sa aton nga pagpangalagad sa siri nga aga. Kamusta kamo mga ka-aksyon? Kamusta so far ang inyong weekend, no? So subo nga adlaw mga ka-aksyon, una nga Domingo, sining bulan sang Setyembre. Burr months mga ka-aksyon. So, Christmas season diri sa Pilipinas. Amo na kalawig mag-celebrate ang Pilipinas sang Paskwa. So, welcome na mga ka-aksyon sa Action Reports Sunday Edition sa gihapon ng inyo alagad, Action Dorel Cabato. Ululupod kita subo nga aga, linda 5, tub-tub, las 6:30, no? Kamusta mga ka-aksyon ang inyo dra subong nga pag-enjoy sang inyo nga Domingo nga adlaw basta Sunday daan family day. No? So kamusta? So ang aton panahon subong do kay na pagkadto ko do okay man no, pero ambot lang subong nga nagsanag-sanag na. Kamusta ayhan? Kay kagabi mga around 7 past 7 do nagturo talithi. Abi ko gani magbaskog ang ulan abi ko mag-ulan diri sa aton. Pero wala. So, thank God. Kagpasalamatan tama ng Ginoo mga ka-aksyon. Nakagwa na kahapon, las 5 sang hapon, ining Bagyo Henry, di ba? Or Hinamnor ng iya nga international name. So, thank God kay at least diri sa aton sa Negros Occidental, wala tayo na mabatsagan mga ka-aksyon. Pero wala ta kabalo sa iba niya kahalitan sa Luzon nga bahin. Ilabi na dito sa Batanes mga ka-aksyon. No? So, thank God lang kaya kita diri do wala tala na batsagan ining Henry nga na balita sa adto nga puwerte gid kuno ka actually basko gid man siya, super typhoon gid man siya. Pero grabe ang pagpangamuyo naton nga hindi lang kita diri maapektuhan. So, at least no, subong nakagwa na ang Bagyo Henry pero lang taon tani ang sa didto naman sa Luzon nga bahin sang Pilipinas kung ano didto iya ang ilang sitwasyon. Okay? So sa subong nga adlaw man mga ka-aksyon, medyo kaina do matawhay ate Domingo mon considering nga Domingo kung magkaagahon ti syempre turo tawhay ginaya no. Kag ibaloon ta dugay-dugay ang lakat sang panahon mga ka-aksyon. Kag of course, karon hibaloon taman sa aton patrol with action na Zil Menardo, kaya nga paglibot-libot, mustahon ta siya kung anong yung mga observation. Labi pa nga nagbalik mga ka-action ang night market dra sa may sa may Ballesteros. So every Friday night, Saturday and Sunday. And then sa gihapon experimental lang na mga ka-action. So hindi pa siya permanent, then magalast siya or magalawig siya tub-tub sa Oktubre or next month. Okay? So, dako man nagabulig sa aton nga mga negosyante dra kay syempre makaulo income man labi na mga nagaukay-ukay. Sa mga gusto bala mag-ukay-ukay bala pero kung adlaw hindi bala namian kay kainit. Dra ka mo kadto kon gabi sa Ballesteros. Kay Ballesteros ano dagani man. Nalipat ko sang iyada nga street pero Ballesteros baligyan na sa una sa mga daman tagabligya mga isda bala mga kaksyon. Parking na da sa una nagapark sa una ang mga dugo nagabiyahe alihis kilid Gaisano mo na siya, okay? Gaisano Main sa downtown area, okay? So sige
Good morning na sa tanan nga naga kagina pagawa ka dito wala ko ka good morning sa mga ka-aksyon ta diri sa Facebook Live. Nga nagaupod sa aton mayong aga dra sa inyo mga ka-aksyon naga-monitor via Facebook Live. So anon ta na karon greet basahon ta na karon yung mga greetings so hulat-hulat lang. Kay basahon tagid na no. Labi na pa ang naga-birthday subong adlaw happy birthday sa inyo naga-celebrate sang anniversaries dira. Man yung sahi sang anniversary dira gina-celebrate nyo. Umaylan na kapag celebrate and enjoy your day. No? So, subong adlaw again sa nasiling ko kaina, it's family day. So, it's time to banding kapag ang inyo dra nga mga pamilya. Simple lang nga lunch. Sitahan nyo tong inyo nga iloy nga kung layo ka mo bisa inyo iloy ga star or amay. Sitahan nyo dito sila. Kung ka mo dibi sa Bacolod, kagara sila sa Bago or Kabangkalan o yung Mamaylan, sakahan nyo dito sila kagdungan ka mo panyaga. Ay, per suggest. Pero mo na, at least ma-appreciate na nila bilang abisan na sa amo na nga bagay, ginapanumdon nyo gyapon sila bisan ano ka busy sang inyo iya nga mga schedule kay kablo kita tanan nga kita may mga obligasyon man ta mga action mong so hindi ta man magkalipatan nga mag-visit man sa aton family and mag-spend time sa aton nga pamilya. Okay? So kaya mas mayo gid ya nga maka hatag kagid sang time sa imo pamilya. Okay? So sige. May mga good news mga ka-action kay dason si Mana do or sini nga si Mana sa Martes of course masami Martes na may oil price rollback kita mga ka-aksyon, no? Kung di ko magsala, rollback niya. Hindi ni oil price hike, no? Sakto to nabasa ko kagina, basi bilang hamba ko ni rollback kaga oil price hike gali iblahaw basi sukto nyo ko balahaw. So rollback to siya kagina, nabasahan ko away makagulo na mata-mata, no? So amo na mga ka-aksyon, subong nga adlaw, baluon tang lakat sang panahon diri sa Western Visayas kay ang southwest monsoon ang nagaapekto sa northern and central Luzon sa pangkabilugan subong sa Pilipinas. Pero diri sa aton iya sa Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang mangin magalumon ang kalangitan nga may talagsahon kag lapta-lapta nga pagpanalithi mga ka-aksyon bangod ina sa localized thunderstorms. So mahinay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin gikan nabagatnan na sidlangan padulong nabagatnan nakatundan ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon ang mangin makanay tubtub kasarangan ang pagdapya sang balod. So subong adlaw mga ka-aksyon magabutlak ang si Haring Adlaw las 5:38 kag magatunod naman siya karon las 5:57 o kon sunset mga ka-aksyon. Ang temperatura ta diri subong sa isla sang Negros 26 tubtob 33 degrees Celsius. Okay? Kag kamustahon tara gali ang aton nga mga ka-aksyon dra sa may banwas ang hinubaan kay daw kaina las 3:13 sang kaagahon do may gamay dra nga pagtayog mga ka-aksyon. So magnitude 2.6 nga linog sa banwa iya sang hinubaan. Wala man sang reported pa nga dugang nga intensities kag wala man ginapabot ang damage o kon aftershocks pagid mga ka-aksyon. Pero kamusta ka mo dra? Nabatsyagan nyo man? Taran nga mga tagpalamati na mundra sa may banwas sang hinubaan. Kamusta? May linog dra sa inyo kay na las 3:13 sang kaagahon mga ka-aksyon. So I hope everything is fine and okay dra, no? So sige, extra careful lang kita, okay? So subong man nga mga aga mga ka-aksyon aton nga hibaloon ang report sang aton yung mga action reporters and correspondents perong detalye sinay karon pa ha. So diri sa Bacolod City Police Office o BCPO kay Action Eric Magbanwa, pamilya sang tatlo ka mga nagkalamatay sa aksidente nagdigad niya semana sa Barangay Bata nakig-areglo sa tag-iya sang truck. Sa ato naman nga mga correspondents, una kay Action VJ Apasible, isa ka mangunguma patay matapos ginbuno sang wala pa makilalaan nga suspect sa syudad sang Himamaylan. Kay Action Nelson Patenyo, alkalde sang Calatrava, nagmando sa kapulisan nga pabaskugon ang mga checkpoints kontra terorista. Kay Action Roger Gutib naman, 29 anyos nga lalaki arestado matapos ginpatigayon sa Cadiz City Police Station ang isa ka buy-bust operation.
Last 5:12 Action Radio Philippine Standard Time. So, sige mga ka-action, ma-pause kita na for some commercial breaks. Kasi sa aton pagbalik ko, untang aton nga patrol with action na Zil Menardo. Ibaloon ta ang sitwasyon sa palibot sa syudad sa iya padayon nga pag libot-libot. Sige, magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020.
Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa sadtupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga Las 5:19, Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Reports Sunday edition. Sige pa rin yung alagad Action Dorel Cabato. So, dugay-dugay mga ka-action, i-check tang aton nga patrol. Kung kamustahon tang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod, subong nga aga, no? So, samta nagahulat kita mga ka-action, good morning lang. Doon na dagdag pa sa bata. Okay. Good morning lang sa mga ka-action tang nagaupod sa aton via Facebook. Sige, nabasa ko dra inyong mga comments, dugay-dugay mga ka-action, i-ano tanalawagon tagi na on air, no? So, aton patrol with Action Zil Minado. Action Zil, mayang aga! Action Dorel, maayong aga. Wow, bongga sa energy. Kompleto tulog niya. Kompleto ang tulog. Laing gid mangli kong Oo. kompleto ang tulog kay do ka beautiful 10 sa hours. morning. Wow, 10 hours gid ya. Do ano ka ba do lapsag ka ba? Amo nang tulog sa mga lapsag Action Zil mong mga tag 10 hours. Tiki tayo 10 nga mga hours. adult na okay na sa aton mga 6 hours na 7 Oo. hours. Correct man. Nanyapon kadaan alas 6 ang gabi. Oo. Tulog dayon na, rekta-rektan. Amo na basta wala may good night si mo matulog ka na lang gid direkta no. Ahay. Kasakit mo naman. Ay, nasakitan ka. Sorry. Oo. May good night man May good night man. Oo. Pero ikaw wala ka gabalos good night. Wala. Wala. Bongga, ganda. Okay, so sige. Wala. Ha? Oo. Oo. Hindi Kamusta tada ka da? magpati sa mga good night. Ay, hindi ka magpati sa mga good night today. So, dapat sa good morning para mabalaan mo yung pisan siya, no? Kaya temprano pa siya gabugtaw. Oo. Correct. Agree. Kaya mga good night Kanami, ya. ganda. Normal na yung mga good night ya. Siyempre, gapulaw siya guro ya. Kasi gano'n siya. So, kung good morning, meaning ma-appreciate mo siya kay temprano pa siya nagbugtaw. Correct. Parehas man. Oo. Or it's Parehas either- ang mga ano. Galing halong-halong kada Action Zil, kaya basi temprano pa siya nagbugtaw or manugtulog pa lang siya. So, Lain mga nga halaluman pulaw da. ba? Hasta alas 5. Call center ba? Oo. Te, Pero sa kamusta mga ka da? kauturan, ta subong, oo, nga aga pa man nagabulog tao, kapangapi-ngapi na, no? Mga nagapamati, dira, maayong aga sa inyo tanan, sa mga nagapanindahan. Oo, kay subong yang nga aga, Action Dorel, ang Libertad, kag mga Central Market, ya, amo ni nga oras, no? Damo, na nagapanindahan, especially ang may mga negosyo, Action Dorel, no? Kag ang mga tita natin, ang mga tita natin. Labi pa nga nagumpisa na idaan ang limited face-to-face pasubong mo kaya ang full-blown November pa. So, subong ti damo na ang naburubuhi man ang negosyo. Labi na ang Yes. ara sa tubangan sa eskwelahan.
Oo, correct deduction Dorel, no? Mga nagakarinderya, wala kag mga kalanaan, gid, no? Aga pa ni sila nagapanindahan. Kag ti, mga nanay, man nga, nagapabalon, sinisa nga ilang ang mga kabataan. Specialty, kalabanan, ginay action Dorel. Sa una, natandaan ko pa magbalon, kaya kanon niya, ang pares, ginako hindi itlog, hotdog. Oh, Wala, no? Tapos ang kanon mo, Corned beef, gano, ga color pink, imo Yung kano. color pink sa babaw. Kagatapik ang hotdog. Wow, May very asin pa nga relate. tupad. Oo. Amo na sa una ang uso, no? Ti subong nga aga action Dorel, no? Ang mga markets gani sinasambit naton isupunuan na kagati ang lakat sa nga trapiko subong action Dorel normal pa man subong nga aga. Kagang aron ang misa ni bala na kay ang Sunday Mass daw nagbalik naman ni sa regular gid sini nga oras action Dorel na daw pila ka ano sini daw tatlo no ka ang ila sini nga schedule sa nga Sunday Mass na no kung mag-ulo adlaw makit-under naton sa may San Sebastian Cathedral ang 6 AM ni nila nga misa mo gini ang daw punuan gid action Dorel no kagati damdamo dira ang mga naga baligya man sa sagwa na maobserbahan ta mga bulak mga pagkaon bingka kagati ang motor nga naga-parking dira amo ni oras na hindi pagid amo na siya do kadamo but mag-alas 6 karon na mo na ang medyo damo-damo na gid no kag ang lakatira sa trapiko is slow to moderate na mag 6 AM sini kagati ga kontrolar man sa gyapon ang mga traffic enforcers kag mga bitaw action Dorel no sa lakat sini sa trapiko kag ti nagatoy-toy man sa mga naga ano sini nagatabok sa dalan sa pedestrian para malikawan ang mga hindi na manami nga mga insidente siniya action Dorel no kaga ati so far ang ano sini ang aton nga tempo subong kanayanaya ba kanayanaya kada ka feel ko daw mainit agid subong aga action Dorel Kay uhagid ang feeling mo kay base base hindi mo. Mas masala ang feeling. Sa lang feeling. Pero kagabi action zero do ano do tawag di ka tulotalithi kagabi. Oo. Maalas Pero dito sa Bacolod ang south do wala galong pero sa aton dito galong-galumon gid action Dorel. Oo, ang aton sini nga tempo dili wala ipakita ko bala. Ipakita bala ka para makita nila. Ipakita ko bala, i-plaster ko bala. Kapangape na. Wala pa. Saksi ninyo kung wala pa kapangape. Wala pa siya kapangape. Ati karon after nyo gani sang after report mo, pangapi ka mo dahil ngita ka mo sang kapihan nga manamit. Gani, ara pa lang makabugtaw kag sa kamatoran. Ba kamatoran. Ay, kalay. Dora, ba bisan wala kang ginsipa, pero ang kape, do ginasipa ka sang kape. Na. Yes, correct. Nakita nyo. Nga medyo may galong gamay. Ara, klaro. Oo, klaro na. Yes, subong, oo. Pero sa okay man na. Okay pa man siya, action Dorel. Hindi man siya. Hindi lang magano, mag ulan-ulan malaha. Okay, ti karondaan ng mga ang plano ko tani kagabi. Mang bakal sa may night market kaso temprano pa natulugan ng mega alas 7 pa lang tulog. Ay, laigid mo. Oo, no? Pero nakalagaw ka na action siya nga as in nakapamakal kagidya. Sang nagligad action Dorel. Ti kamusta ang presyohan na nila sa Ballesteros? Kasi di ba more on mga ukay-ukay da sila, no? Oo. Ti kamusta man okay man? Ni bala nga Shein, ni bala mo gining bakal sila kay 150 kung i-orderon mo ni sa action Dorel. Siya mo ang price din. Gani kay nagmi lang man ang quality kag ang mga sapatos nila nga okay. Kung man nag-action Dorel, ga price mera 150 depende sa klase. Oo, okay. nagmi lang sa. Oo, kay ligad nagbakal ko da no kag may maraman mga blouse tag 35 sulit na basta ano ka lang niya ay ganito tawag nila ng pisan ka ba lang ukay? Pisan. Oo, uti ka mag-upay sini action Dorel. No, namigid sinisang imo nga mabakal. May araman mga tag 20 pesos, depende may mga shorts man nga tag 100. No, ama na dira ang ilang kagati mga swimwear. No? Swimwear. Baka na swimwear. Do wala pa ko nakalagaw daso na basi makalagaw. Lagaw tada bla dason mga ukay-ukay tada. Oo, pwede gid. Nagmeda kay barato lang bala. Kagati basta uti ka lang tuod ja. Mga unique gid makuha mo sa ukay action Dorel daw wala ka pareho bala. Oo, correct, unique. Kung mabakal ka sa mall na damo ka pa pareho bing design, style. Correct. Sa mga style. Pero kung sa mga ukay-ukay ti do ka lang gid laka no sa mga sinikiti
halini sa iban nang ilang nga mga bail. Sari-sari man action dorel no may Asian kag may US sila sini nga mga bail. Pwerte, ba do endorser kanila? Oo. Kabalo ka sa mga Asian kag mga American Bale, bongga. Kaya kanabanan man sa mga lalaki action dorel nga mga t-shirt dala US ginaila ginakuha. Of course. Kay Kay sa mga babae, tahom. mga Asian, oo, mga Korean na mga dress. Oo, kay Ama na ka ang oo. kayo sa mga girls amo na nga Korean nga mga dress kay mga gagmay kabay ang Korean Gagmay. kag mga cute Correct. nami sila mga style bala action zeal. Oo. Di ko ang American daan yung mga dlagko na ya. Dlagko Correct, nga yun mga ang Lauren. size. So amo na do hindi mayo mauyunan sang Pinoy. So kung mga t-shirt amo na gud mga lalaki gid, no? Correct. No, kagati sa bunga aga may malabian kita may makitaan mga naga-jogging na mga kauturan naton, no? For mayroon healthy na kapag-jogging, living, ba? Pag-jogging. Kasi oo, ng mga naga-bike pag idul action dorel, kay ti kalabanan naman sila mga pamatanon, estudyante, no? Going ang ila sini nga rota dito sa may amo niya nga adlaw Domingo ged kinabanan ni ang damo gid nga nagabisita action dorel Don Salvador Benedicto Ate, kag oo. diri sa may Granada alangilan kasi may mga kapihan kag nami gid siya ang dalan kung mag-bike kasi ni no kay namian sila mga tulotakladon tapos ano naman dulhugon No, bisan ang La Castellana action zeal damo man na visit kay damo-damo na da ka kapihan bala sa igad sang dalan. Oo, correct yan. Damo-damo man na da naga-bike, naga-motor, nagalagaw. Labi pa nga sang nagdakpa na sa DSB. Ang tanan yung mga naga-motor ato sa La Castellana. Ti ambot subong kung di naman sila subong Granada sila damo gid sa Granada pirmi yan, no? Granada. Damo gid. Tagati amula na gyapon action dorel ang panumdom tabala sa mga naga-bike. No? Kung may bike lane, sa bike lane lang gid sila. O kung wala man sa outer lane, no? Kaya kung kakis may ara bikers nga biskan sa batuhan mo, hindi pa magapahigan. No? So ara pa kaya sa ang tunga. inner lane oo, ina-occupy dapat sa mga ano gini no, fast moving gini nga mga vehicles action dorel kag ti sa mga kauturan taman bala ang kakis may bike lane tuod pero hindi mausar tungod gina-parkingan man Correct. sa mga salakyan. Oo. So dapat amo ginang obserbaran na nila kaga chikero no para okay bala ang lakat sa nga traffic action dorel no kay malikawan ang mga aksidente no kalatabo sa may dalanon niya hindi lamang diri sa may syudad sa Bacolod mangina sa iban pa nga areas diri sa may probinsya man sa nga Negros Occidental action dorel no Yes. Labi pa action zeal. Ang naga-park na bala nga mga truck bala nga wala bala sang early warning device bala, Oo. 'di ba? Masami gid ang aksidente dira action zeal gasalpok dira ang aton nga mga nagamotor kay ti kadulong Correct. labi na sa circumferential da no tari mo solusyonan na nga butangan man sang early warning device di kayo ma-park lang amo da pinagusto lang amo da park ti kundi ga cause sang aksidente. correct action dorel no ilabi na gid Labi na gid nga na dagdag duguro sa patrol si Action Zeal. Pero sige lang, balikan ta si Action Zeal kay do na dula siya. So amo na bala mga ka-action, ani bala mga truck bala nga naga-park bala. Ayo man ay butang man kamo sa mga ano dra ay sa mga early warning device ay kay sus kabudlay katama maka-cause gid siya accident damo na mga cases nga amo na. No? Di ba Action Zeal? Oo, correct action dorel no ilabi pa gid kung medyo nakatughong ang dalaman sa salakyan no kun Nan. motor nga tabi nila biskan nagapundo nagalakat gyapon Kagabi nila do kabahin sila Black Action Zeal sang Fast and Furious ni bilang movie na. Oo, kakarirahay. Oh. So, parisit to tabo yaligad sa pick up tiya si Mamaylan yaman ka. May nabasahan ko tiyo nga headlines siya nga may nabasa ko tong headlines na ano man tong headlines nga isa ka pick up nagmatu-mato ligo. Ay nano. Matu-mato ligo. Tapos naging batangan nila walang siya dorel sang kita mo na sa mga encantadja wala shortcut makaban ka lang ng pantalan ko no. Ginmens nila ya. Ano na lang ni. Meron man nga nag-TikTok nagsakay to koy nabugsay-bugsay. Ay, wala. Gani, no? Kaya amo tong rason ko no sa driver, nga abi ako no, shortcut pa kabangkalan. Oo, sabi niya kay taga Mabinay, to action dorel. Ay, tinga nakalabot to sa yahaw. Kaya do araw pa na sa igad sang dalan dapat. Ay, daman siya dapat sa National Highway, maagi. Basi Oo, dapat diretso lang sa. Oo, nga naglikot. Sino mo talagang tudlo siya sa shortcut? Basi may nagtudlo man ba lang. Importante, okay siya Action Zeal. Ang driver, okay correct. siya. Ang salakyan niya, ano lang na, pasuyupan na kung nagsurulod ang tubig. Importante ang kabuhi. No?
Oo, sa aton yung mga kultura, dapat isa, magiging sensitive man sila, no? Amo na yung kakalata mo, yung gina-joke-joke pa yan mo. Gani. No, kay gati. Oo, da na katakas naman to ko na, no? Ang salakyan sa may pantalan. Oo, mayo lang, mayo. Mayo lang kay wala gid action zeal, tawag di kanit, nag-ugdang gid bala? Sa dalom, oo. Ambot ga ugdang bang salakyan? Di ara Biro, naman sa ano. Malutaw lang ni siya, malugdang gini si action doro, kaya kita kundugay, panabaw lang no? na sa pangilid, balaw. Ay, dara naman siya nagano, lamang gid siya nagsilingan sa punta, gid siya na lumos sa sakyan. No, tikaluyan, nakatakas naman to action doro la, no? Hagin bululigan, isang kagapon. Yes. Sinisang mga residente, nakagsang rescue man action dorel. Correct. No, oo. So far, diri kita action dorelo sa area sa nga Libertada Public Market, no? Sa nasambil ka nakagina, kadamo na sa mga kautura naton, ang ari diri subong, no? Nagalatag, pero sa may prutasan, nakabugtaw na naman ang iba, tiga-plastar pa lang niya pero ang iba niya gabi pa lang especially sa may bagsakan nga area, sin action dorel, na mga halin kan laon, nga mga DSB, nga mga utan, gabi pala ni sila yara na sila nagaplastar, no, sa diri sa may bagsakan sa Central Market kay kanami kay Brato lang di action Loren nagdiga diri ko na makal sang utan, no, kagati banta-banta lang may 5 kaya ka piso action Loren may okra ka naka mga okra tugabang mga ari ba patula no patula ano mi na panglaswa gani panglaswa gidya puro green daw medyo mayamis ang iyang sabor sinino. So mo niyo sa Libertad man sa Japon pero nga dalan gani asya ninyo. Paadto bala sa may sinino. Ang malabian namon isa lang ka lane, 4 ni ka lane action dorel. So isa na lang. Malabian isa lang ka lane kay puro parking area, no. Wala na din problema sa atong sa may syudad sa Bacolod kaya wala gid sang parking area gid lang proper action dorel. No, pero sa atong nga mga kauturan inang batsyag-batsyag lang, no, so nga nagalinabay kag hindi pinagusto lang gid ka parking, no, kay medyo mabudlay man sa mga nagalabay bala ako nang lakat sang trapiko subong, no, ang suman. Wala may kabaligya suman. Tika namin diri sa ilang mga subong agaw, mga priska-priska, mga bago, kagod nga namin ni action dorel kung may Bisaya ka nga manok bala ang ubad. Ubad butangan, saging. yes. Correct. Kapag may munggo kadayon namit gid. Kag munggo na may ginamos kuno okay man. Suggestion ni actually niyo kung may ginamos ang ubad. Ay, na? May ginamos. Amo na ginamos kag ubad. Oo. Ano ba lang pala na may ginamos ang kare-kare? Pati gali ubad na butangan iya dun diyo mo. Pero ang tuod action ninyo. May ginamos tuod nga ubad action Laurel. Ay gali ka. Sa Himamaylan do wala ko to sa amon niya. I-try ta na dason ay. Try. Oo, kay do kay nami tuod kung may ginamos kay ang sabor balahaw. Daw ma-feel. Idadibin pag yung sabor nito kasi ang namit naman. Sige. Oo. So, for action Dorel, sa atin nga paglibot sa nga patrol kapag obserbar diri sa may syudad sa Bacolod as of this time, no, in general, malinong kag matawhay yung syudad kag madamo na no, ang mga kauturan naton gayara subong sa may mga market. Observation report nga gikan sa patrol din si Action Zil Winardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 5:36 Action Radio Philippine Standard Time. Madamag niya salamat sa aton dra nga patrol with Action Zil Minardo. Kagupod man sa iya nga partner Aksyon Nino Bugina. Thank you so much, okay? So, sige mga ka-aksyon, nantis kita mag-commercial break. Pila lang ka mga balita lokal. Aton nga pag-isuryahan subong nga aga. Labi pa nga inibalang educational assistance bala mga ka-aksyon sa Department of Social Welfare and Development. No, so pila na ni nga Domingo man, Sabado, 3 na guro ay since August 21 ang 20 gali ang pinakauna nila nga nga pag-release sining educational assistance. So nagligad, 3, correct. Okay, so mga ka-aksyon, diri sa Western Visayas, ang nabenepisyohan or nahatagan kahapon sining educational assistance ng DSWD ang nagdangat sa 11,000
37 ka mga estudyante. So, sa tubtub la size kagabing record, suno kay o kung ini ang record tubtub la size kagabi, suno kay Regional Information Officer Attorney May Rago Castillo. So, nagapanguna gidri of course mga ka-aksyon ang sa Iloilo Province kag Iloilo City. Mayara sila sang gintingob na lang lima ka-aksyon nga record ha. Ang Iloilo Province kag Iloilo City, mayara sila sang 3,872 kahapon ka mga benepisyaryo o kon kabilugan nga 12 milyones pesos ang napagwa nga ako ang na-release nga kwarta. Ikaduha diri ang Negros Occidental kag Bacolod City nga may 2,793 ka mga estudyante kahapon ang hatagan sang bulig o kon kabilugan nga 8.4 milyones pesos nga na-release nga kwarta. And then, ang Dazon, ang Aklan, may 1,379 ka mga estudyante natagan o kon 3.6 milyones pesos. Kag next, ang Antique, nga may 1,334 ka mga estudyante ang natagan, kag 3.5 milyones pesos ang na-release nga pondo. And then, ang Capiz, ang may 1,202 ka mga benepisyaryo kahapon o kanang na-release nga kwarta ang yara sa 3.1 milyones pesos. Ang Guimaras, ang pinakadutay, 457 ka mga estudyante kahapon ang nahatagan sang ayuda or education assistance o kon may 1.1 milyones pesos nga kwarta nga na-release kahapon ang DSWD. So, suno iya kaya Ma'am Castillo nga kahapon kuno mas madasig ang releasing sa nga ayuday kumpara sa nagligad nga duha ka Sabado mga ka-aksyon. So again, ang panugyan sang mga aton nga mga otoridad nga mag-register gid, visit ka mo dra sa DSWD Western Visayas mga ka-aksyon, arada ang link, pwede ka mo dra maka-register mga estudyante naton. Magpa-register ka mo online antes ka mo magkadto sa mga payout sites, no? Kay hindi ka mo pwede ka walk-in subong mga ka-aksyon kay via online na ang pa-register para makakuha ka sang bulig pinansyal gikan sa DSWD. Okay? Kag sa iban pagid nga balita lokal, sa Setyembre 9 mga ka-aksyon, maabot nga Setyembre 9, Friday, ina nga adlaw, so natalana pati gayunon ang groundbreaking ceremony sa Bacolod City General Hospital. So good news ini mga ka-aksyon kay at least no ini nga ginaduso or ginduso gid ni Congressman Greg Gasataya nga pagpatukod sa Bacolod City General Hospital is really happening na gid sa aton, no? So amo na sa Barangay Vista Alegre ini mga ka-aksyon ang groundbreaking ceremony. So suno kay Kong Greg nga una nga pagatukuron sa mga proyekto ang multipurpose building sang ospital. Kag 200 milyones pesos ang alokasyon para sa phase 1 sa nga nasambit iya nga proyekto. Kag target ini matapos mga ka-aksyon ha, Hunyo 2023. So dali na lang na mga ka-aksyon, kadasig lang daan sang panahon. Wala gani 1 year di ba no? So June 2023 ang targets nga matapos na ining kag makompleto na ining Bacolod City General Hospital mga ka-aksyon. So dako ini nga mabulig sa aton labi pa sa mga Bacolod non. Okay? Kag sa iban pagid nga balita lokal mga ka-aksyon sa pagalibot-libot bala ni Councilor Al Victor Espino kag ni Bacolod Mayor Albi Benitez na hibaloan gid nila mga ka-aksyon nga may mga eskwelahan pagid nga kinahanglan kay uhon no labi pa ang naapektuhan sining Bagyo Odette. So last December 2021 mga ka-aksyon, grabe tong halit diri sa aton sa Negros Occidental labi pa sa sur kag norte nga baki no sa Negros Occidental dako gid ang kahalitan. So diri sa aton mga eskwelahan nagkaratumba nga mga kahoy kadamo lang nga nagkaratumba nga mga kahoy. So amo na tingkuan nila mapangitaan inisang pondo para at least mapakayo man kag labi pa nga sa Nobyembre mga ka-aksyon. So pila na lang iya ka
bulan, 2 months na lang, mag-start na ang full-blown sang face-to-face classes. So, dapat man, nga ato ng mga estudyante, mayara sang presentable, kag komportable nga eskwelahan or hulot-buluthuan or classroom mga ka-aksyon. Okay? So, amo na. And then, of course, sa iban pagid yung mga balita, mga ka-aksyon, nagalaom, kag nagasalig si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga madayon ang madugay na ginaduso nga Panay Guimaras Negros Bridge Project mga ka-aksyon. Ini kasunod nga nagbisita nagali diri sa nagbisita si National Economic Development Authority o NEDA Region 6 Director Aresio Casting Jr. sa Governor's Office o kay Governor Bong Lacson sang Biyernes agod ginpresentar niya ang latest nga development kag update sang nasambit nga proyekto. So, una na sadto nga ginpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga suportado ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pagtukod sang Panay Guimaras Negros Bridge mga ka-aksyon nga ang construction posible maumpisahan sa madali nga panahon. Yay! So, good news ini mga ka-aksyon. Kaya at least pwede na takapangapi sa Guimaras. Imagine, bala, kaya mo na natabukon niya, kaya mo na natabukon mga 20 minutes, guro ay, or 30, ang pinaka the most, no? Ito ilapit mo lang na yung isla sang Guimaras daw, or sang, amo na, amo na. So, wala pala maka-aksyon, nami gini nga proyekto, dako gini nga mabulig sa aton. Labi pa sa pag ang aton niya labi na mga naganegosyo bala at least mapasangkad yung inyo dra nga business ang mga especially ang mga nagakuha pa sa ila produkto from Panay Island or Gatabok pa bala. So kinanglan pa magsakay kisab kahasol dan mga ka-aksyon magsakay-sakay ka pa sa sa barko bala nan. So amo na kabay pa nga madayon kidining actually madayon gid ni be positive gid nga madayon gid ni mga ka-aksyon, no? Ining Negros Panay Guimaras Negros Bridge, okay? So matalana nga mag-convene mga ka-aksyon ang Negros Occidental Provincial Development Council next week na or sini nga semana. So amo na lantawon tani mga ka-aksyon kay ang pagtukod sinigali ginduso pa sang Arroyo kag Aquino administration kag sang Duterte administration pro wala na dayon to ang sa build program ni Presidente Duterte, so na-cancel to. So kabay pa nga ma-push through gid ini mga ka-aksyon sa sa administrasyon ni President Bongbong Marcos. Okay? So, 5:45 Action Radio, Philippine Standard Time, mga ka-aksyon. Sa mapos kita na for some commercial breaks, kag sa aton pagbalik, hibaloon tara mga detalye ang balita sa aton yung mga action reporters kag correspondents. Magabalik kita pagkatapos kid lamang sine. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Alright, maayong aga mga ka-aksyon. Nagapamati via Facebook Live. Good morning gid sa inyo. Kamusta kamudra mga ka-aksyon? Kamusta ang inyo nga Domingo nga adlaw, okay? So good morning kay Elvira Hilogo. Martin Aliling, good morning sa imo. Si Taurus RGG. Good morning. Watching your program via Facebook sa Barangay Santa Rosa, Banwasang Mursya. Uy, good morning dira sa inyo sa tanang taga Banwasang Mursya. Kamusta kamudra? Kay Iglen Lastimoso, good morning. Leonila Tarosan, good morning man. Watching from Porok 20, Barangay Alangilan. Kamusta ang kapihan dira sa Alangilan na Miss Leonila? Louis Aldas Senior, good morning. Monitor lang kami di sa Manila. So, ara ka sa Manila. Okay, sige. Evelyn Pomoseno, good morning and happy Sunday. Melvin Piñafiel, good morning man sa imo. Si Eddie Laus, good morning upod ra kay Nanay Isabel sa may Victoria City. Francine Natalie Bautista, good morning man. Monteras, Memis, Morales, family sa Barangay Maaw. Maayong aga. So, next week mga ka-aksyon, ara kami da sa sa may Bago City sa may mailom ni Goro nga amon nga medical mission na naman, okay? Serbisyo publiko.
Francine Natalie, nabasa ko sulit. Jinky Dialagdon, Miss Jinky, mayong aga. Good morning lang kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, kag sa tanan niya ARB and EFC members. Christine Manalo, good morning. Kag si Angelica Lape, good morning man. Rochelle Matandak, good morning sa imo. Kag sa mama ni Miss Jinky, si mama niya Lulit Dialagdon, Papa Joe, si Kirina Villaflor, Aldrich John Apil, Art Cherry, Cherry Lynn, Jen Dialagdon, Jay Nagor, Grazel May Villar, Luckily, Jean Nagor, Florence, Mallorca, Refuela, Rose Villaluna, si Tali Casanya, Annabel Refuela, kag sa tanan niya family niya sa DSB. Si Doy Arthur, good morning man. Sir Philip Alonsagay, sa may Japan, mayong agad ras sa inyo, Sir Philip. Kamusta? Kay doon naglinog da ko, no? Kay Dante Makilan, good morning man. Mario Olvido Aquesa, good morning. Monitor lang diri sa Hacienda Lugway, Barangay Balaring, Silay City. Uy, mayong agad ras sa inyo sa tarang nga taga Barangay Balaring. Manamit niyo seafoods ara sa Balaring. Inday Blaza, good morning man. Rolly Yola Ordonio, good morning. Dra sa may Banwa sa Isabela. Pilton Lipura, good morning. Live from Pasay City. Si Ma'am Vanessa Mayo, good morning Ma'am Van. Watching and monitoring from Wisconsin, America's Dairyland. Halin sa amon ni Doc, ga-explore kami. Or mayroon na kapag-explore Ma'am Van. Enjoy your day. And happy Saturday palandra sa inyo, no? So, sige, enjoy your weekend with Doc Matt Mayo. Milko Bello, good morning. Tami ako da grupo ko sa Espanya, Isabela. Ang grupo palahubog. Ay, puwerte sa grupo mo ba? Mga palahubog. Always gaduling-duling. Amo na. Tang duling-duling. Millicent Gibaloan Imbang. Good morning. Greet ko lang gali happy birthday kay Inday Melanie Imbang Aurelio sa Hacienda Antolanga Isabela. Good morning and happy birthday Inday Melanie Imbang Aurelio. Ang pagpanamyaw halin kay Millicent Gibaloan Imbang. Good morning man kay Alex Monteza, kay Miss Veronica Santillan Manukan. Good morning. Miraflor Marco Lagrimas. Good morning. Sir Dads Aberia, good morning sa imo. Dara sa may Barangay Sumag. Miraflor Marco Lagrimas, good morning. Bonnie Telin, good morning man. Sige. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda, dara sa may Japan, good morning man dara sa inyo. Kay Jolo or Holo Aloro Esparagoza, good morning. May landa nga pagpamati. Kay Ma'am Van, yes, you're welcome, Ma'am Van. Okay, so stand by. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Kag sa gihapon inyo ginapamatian, Action Reports Sunday edition. Opo ninyo alagad Action Dorel Kabatu. Kag this time mga ka-action, sa nasiling ko na kaina, nga ato na pagakwaon ng detalye sa mga balita, nagikan sa aton yung mga action reporters and correspondents. Nahuntang balita, nagikan kay Action Eric Magbanwa. Pamilya sang tatlo ka man nagkalamatay sa aksidente nagligad niya semana sa Barangay Bata, nakig-areglo na sa tag-iya sang truck. Detalye sini with Action Eric Magbanwa. Action Eric!
Good morning, Action Dorel. Report ni sa Bacolod City Police Office. Nagkatubangay kahapon nga adlaw ang 3 ka pamilya sa nagkalamatay sa tag-iya sa tracking sa natabo ang aksidente sa tong Agosto 26 ng gabi sa Pob Seal sa Recompense Road, Barangay Bata, Siyudad sa Bacolod nga nagresulta sa kamatayon sa 3 ka persona. Kung imo Action Dorel madumduman, una nga napatay si Rinaldo Porras, 35 anyos, karang sunod man si Marciano Mahilom, 40 anyos, nga driver sa tricycle, kang napatay man ang bata ni Marciano nga si Luisa Mahilom, 17 anyos. Ang 3 Action Dorel nagasakay sa tricycle sang gulpi ni nagliko. Rason ko nga naibungguan ni isang tracking nga ginamaniho ni Erwin Di Pedro, 48 anyos nga pamuluyo sa siyudad sang Pago. Sunod sa kay Police Staff Sergeant Richard Dimala, Traffic Investigator sa Police Station number 3, maginhatag ng inisyal nga bulig ang tag-iya sang tracking sa pagpalubong sa 3 ka mga persona nga nagkalamatay sa nasambit nga aksidente. So, nagtubangay sila, no, siyang tagiyas ng tracking. Kaya na nga yung tagiyas ng tracking sa mga death certificate bala, sa mga picture nga nagayang kay practice itong insurance. Kaya nagkasugtanay sila, dahil nagmuno mo din sa piyak, dahil mabuligay lang sila kung no. Insana sila kung ano problema sa piyak, buligan isang piyak na practice. Nanggang yun, kasi lang practice naman sa porta, pagpalubong, sa kaginan, naging garmana, hindi sila, walang kabalo kung pilang siyang kaginatag ng piyak naman sa mga tagiyas ng tracking. So ang insurance, sir, magkakompensate sa 3 ka mga nagkalamatay na pamilya, sir? Huwag mo sila kadiman sa nga mapatawin sila ang importante, mabuligan sila sa nila nga palisod lang mga problema na sa pinansyal. Sabot silingon, sir, magsiling ka pinansyal nga problema, dararada ang pagpalubong, sir. O pagpalubong sa prenarya. Tipo so far, sir, sa imong observation daw, may ging kasugta, giman sila. I mean, napostrogin man, sir. O kaya rin na isa sa ating gantipa, yung weekend, may sila kunod, may subrit, din dagsay-lang, wala ko balo kung tilang amount. Kaya kinalaman nila para sa pagpalubong nila, pagpawin mo ng panityan. Sa 3 ni sir ka man nagkalamatay? Oo. May settlement kid man natabo? Oo, may ara. Pero gawin ako kung may ara, nung higo matapos na guro, ginulap ko bidang firmado sa abogado. Sariyo isang abogado nga affidavit of non-interest o affidavit of desistance. Pero as to sa pagpalubong niya, sir, daw halos may kasugtana na sila nga inisali mo na yung kwarta nga matag sa pamilya sa nagkalamatay. Oo. Mo kay nagaw, hindi nila yung nila sa insurance nga before malubong matag ang kwarta, kung silang kwarta na makuha sa insurance. Ang magpakakwarta, sir, sa insurance, amo ning 3 nga tulungao nila. Oo, muna. Kaya for nila, dami na sa balay isang ni Mahilom, tanang ni Lutang. 3 na ka pasada na natarang sila balay ni Lutang ni Mahilom, ni Marciano ni Mahilom, nga kuhan balay ni Lutang. Police Staff Sergeant Richard Dimala, Traffic Investigator sa Police Station number 3, sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Madamo gid niya salamat Action Eric Magbanwa sa balita nga imong gindulong sa siling nga aga kaga sa iluhan tang balita nanggikan naman kay Action Art Tayhupon. Ang detalye sini Action Art. Good morning Action Dorel, kumpiyansa si Congressman Greg Gasataya nga mapasar na sini nga Congress ang redistricting nga bill para sa syudad sa Bacolod. Sunong kay Gasataya, damlag lang tigayon na ini nga nakapakigsapol kay Congressman Rex Gatchalian, chairman sang Committee on Local Government, nga sa karon naga-finalize ang kinanglanon nga mga requirement para sa amo nga proseso. Nagalaom man si Gasataya nga magkapatigayon na sila sa hearing sini nga bulan na bangod kumpyo naman ang halosan nga makinanglan ilabi na ang resolusyon nga ginpasar sang konseho sa syudad sa Bacolod bilang suporta sa amo nga lihok. Ang redistricting nga bill, may meeting na kami with Congressman Rex Gatchalian, the chairperson of the Committee on Local Government. May gina-finalize lang siya nga pila ka mga aspects, no? Hopefully maka-hearing na tani within the month. Tama ng lantaw na to. So sa ining Congress, mapasal na ang redistricting? We are very hopeful because all the ingredients are there. Number one, ginti ang resolution of the support from the City Council, nakapasar na sila. So isa gid na sang need gid naton for the proposed redistricting of Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Art Tayhupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Las 5:56 Action Radio Philippine Standard Time. Damog niya salamat Action Arte Hupon. Kaga sa iluhan tang mabalita sa ato naman yung mga action correspondents. Unahon tang balita nagikan kay Action VJ Apasible. Isa ka mangunguma patay matapos ginbuno sang wala makilalaan nga sospetsado sa syudad sang Himamaylan. Detalye sini with Action VJ Apasible. Action VJ. Aksyon na Dorel ginbawian gid sang kabuhi ang isa iya ka mangunguma matapos ini ang ginbuno sa likod nga bahin sa iya sining nga lawas sang wala pa makilalaan nga sospetsado sa may bahin sang Purok 1 sakop sang barangay Kabadyangan, syudad sang Himamaylan. Takna 1:50 sang kaagahon kahapon, Setyembre 3, 2022. Ginkilala ang biktima sa kay Jeffrey Didase alias Bimbo, 46 anyos, kasado, isa ka mangunguma, kag residente sang Zone 6, Barangay Payao, sa Banwa naman sang Binalbagan. Sandig sa inisyal nga investigasyon sang Himamaylan City PNP, mga takna 1:50 sang kaagahon nakabati si Prenali Lumawag, na nagapangayo isang tabang si Didase sa guwa sang Ilabalay, kag sang iya inigin palapitan, ginhambalan siya ni Didase nga ginbuno ini. Rason, gilayon man nga ginkadtuan ni Lumawag ang balay ni May Jesus, pakaisa sang biktima, kag sang ila inigin balikan, nagahigda na kag wala na sang kabuhi si Didase. Ginhingagaw pa kuntani dala si Didase sa Governor Valeriano M. Gatoslao Memorial Hospital, apang gindeklarar ini bilang dead on arrival sang attending physician nga mo si Dr. Molly Monteclaro. Nag-request na ang Himamaylan City PNP kay Dr. Medardo Estanda, ang City Health Officer sa syudad, nga magpatigayon sa post-mortem examination sa bangkay ni Didase. Sa karon, Aksyon Dorel, nagapadayon pa ang investigasyon sa Himamaylan City PNP sa posibleng motibo kag sa sospetsado nga mong responsable sa krimen. Balita nagikan sa syudad sang Himamaylan. Para sa Action Reports Sunday Edition, ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Madamog inyong salamat Action VJ. Sa iluhan tang balita, nagika naman kay Action Nelson Patenyo, alkalde sang Calatrava, nagmando sa kapulisan, nga pabaskogo ng mga checkpoints kontra terorista. Detalye with Action Nelson Patenyo. Tungod sa sunod-sunod nga insidente sa pagpamatay, ang alkalde sa Banwa sang Calatrava nagmando na sang dugang police visibility patrol kag pagpasanyog sini sang mga checkpoints sa may koordinasyon sa makatapo sang militar. Ginimo sang alkalde ang kamanduan sa kay Police Medyo Lumiain Lidawan, acting chief of police sang Banwa sa ginpatigayon nga Peace and Order Council meeting nga gintambungan naman sang mga kapitan halin sa 40 ka mga barangay sa Banwa. Suno pa sa kay Mayor Marilyn Era sang Calatrava ang sunod-sunod nga shooting incident sang Banwa, ang lunsay kaymuan sang mga armadong lalaki. Samtang ginpahayag naman ni Lieutenant Colonel J.J. Habenes sang 79th IB nga napulo na lang ka mga armado sang CTG ang nag-operate sa kabukiran sang Calatrava, tubuso kag syudad sang Islante nga masami makita sa boundary sini nga ginapamunuan ni Roger Pabillar o kon Arnel Tapang alias Kadyong sa taga Tubuso. Para sa Action Reports, ang edition, Nelson Patinyo na sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Last 6 in punto Action Radio Philippine Standard Time. Madamog nga salamat sa atong mga action reporters and correspondents sa balita sining aga. Mapos kita rin for some commercial breaks mga ka-action. Sa aton nga pagbalik, mga detalye na sa balita, pila ka mga balita national. Okay? Magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Syudad sa Sang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tak tidur lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga Lasay 7 Action Radio, Philippine Standard Time. Kag pabalik diri sa Action Reports Sunday edition. Happy birthday gali danay kay belated happy birthday kay Rugilin Rihida Adlong ang pagpanamyaw halin kay Miss Rona Rihida Trava. So belated happy birthday. Kag diri kita mga ka-action sa sini nga semana mga ka-action mayara iya sang pati gayonon nga confirm gid man rollback mga ka-action no. So makaginhawa naman kita sa sini nga semana kay ang mga kompanya sang petrolyo magapatuman sang pagnubo sa presyo matapos nga last week nagsaka no. So sini nga semana maganubo. So suno sa oil industry nga ang posible rollback yara sa ang sa crudo or diesel yara sa 1.70 tubtub 2 pesos kada litro samtang may rollback man nga 3 pesos tubtub 3.30 sentimos sa kada litro sang gasolina. So medyo dako-dako ang gasolina mga ka-aksyon. So makasmile naman tani kay at least rollback no. Kag suno sa Uni Oil may ara man sang pag nubo sa Uni Oil mga ka-aksyon sa ilang forecast from September 6 to 12 nga forecast nila ang posible nga rollback ara iya sa lain-lain ni mga ka-aksyon mong kada kada oil company so lain-lain ni ila nga rollback so lang tawon mo dra ang diin ang mas dako nga rollback kay didto ka para at least makasave kita. So sa Uni Oil yakuno ang ilang nga rollback sa kada litro sang crudo yara sa 1.70 tubtub o kon 1.50 tubtub 1.70 kada litro kag sa gasolina naman 2.50 tubtub 2.70 ang kada litro. Okay? So balaan tala na kung ano gid man ang inubo sa maabot nga Martes kay usually Martes gina mga ka-aksyon nagapanubo sang presyo ang aton sini nga mga oil companies. Okay? Kag diri kita sa iban nga mga balita nasyonal kay ini balang nagsaka gali mga ka-aksyon. Ang kaso sang teenage pregnancies kaga HIV infections. So ginapaimbestigahan sa karon ni Senator Win Gatchalian sa Senado ang pagdamo sang sining mga kaso sang early pregnancy or teenage pregnancy kag human immunodeficiency virus o kon HIV infections sa mga kabataan So take note mga kabataan pamatan-on. So nagasaka gali ini. So suno sa United Nations Population Fund o kon UNFPA o kon PFA mga ka-aksyon, ang temprano nga pagbusong sa mga kabataan ang tuga ini sa kawadon o kung kakulangan sang access sa impormasyon sa reproductive health care. So sunod pa sa UNFPA
FPA. Masami nga wala nakatapos ang high school ang mga kabataan bago nagabusong or until sila bala mag 18 na years old. So sa Senate Resolution number 13, ginatagan sang pagklaro ni Gatchalian ang importansya sang pagrepaso sang pulisa sang Comprehensive Sexuality Education o kon CSE kag may baluan kon epektibo pa ang pagpatuman sini. So maglubas sa ginaduso nga pagpauntat sa pagdamo sang kaso sang teenage pregnancy kag HIV infections, ginatagan man sa pagklaro ni Gatchalian mga kaaksyon ang importansya sang paggiya sa mga kabataan. So grabe nagidaan subong mga kabataan gadgets. So sa amon panahon mga kaaksyon nakampang pa kami ang mga mga Chinese garter, mga tumbang preso. Kada hapon kalabot pa kami niya sa ako nakaabot pa kami niya sa amon nga hampang mga lastiko, sticker. So galing kay gamba lang mga ginikanan sa una. Hindi ka maguntat sa hampaw na sa lastiko. Lagaon ko ginakakipakaon si Mona. Nang mo ginamaninyahan sa mga Iloy sang una mga kaaksyon. So ano bala? Ang tawag ni lain na subong nga panahon nga mga kabataan niya tutok sa gadgets. So hindi man ano bala sang mera ginikanan nga ginapabayaan lang, mera man nga ginalantaw ginila kung ano man ang activities ang ila kabataan. So dapat ang mga ginikanan amo gid ang nagagiya gid sa mga kabataan, labi pa subong nga grabe na gid ka modern ang panahon. Labi pa nga ang kabataan sagad sa gadgets pero ang mga ginikanan hindi kabalo nan. So muna maisahan gid ang mga ginikanan. So kabay pa nga may proper nga pag sinibla mga aksyon pagtatap sa sining mga kabataan. So suno kay Gatchalian umpisa sang 2010 mga ka-aksyon, ang average share o kung nabahin sang teenage pregnancy sa kabilugan nga kadamuon sang nagbusong ang nagsaka sa 28%. Halin 2000 to 2009, mayara lamang sang 21.5%. Pero subong mga kaaksyon, nagsaka ini sa 28% or 28%. So, ini resulta man sa kawadon sang ihibalob la mga kaaksyon. Kag amuman ining HIV mga kaaksyon. Umpisa sang 1984 kuno tubtob Marso 2019, yara na sa kabilugan nga 65,463 ang kaso sang HIV. Kung HIV, 31% diri ang mga kalalakinan. Kalalakinan may edad 15 tubtob 24 anyos nga naga-eskwela pa mga kaaksyon. So, perte. Mostly mga kalalakinan. Kag amo na mga ka-aksyon, dugang pa sang apisar nga nagpagwa sang ang Department of Education sang Department Order agod giyahan sa pagpatuman sang CSE o kon Comprehensive Sexuality Education. Ginmono man sang UNFPA ang nadugayan nga integration sini sa K-12 curriculum. So dugang pa sa nasambit nga ahensya na uyang ang oportunidad nga matagan ng kabataan sang life skills nga maghimo sang insakto nga desisyon nga may kaangtanan sa ila ikaing lawas. So kabay pa nga masolusyonan ini, mabuligan ini sang aton nga gobyerno. Kag hindi man ta magsalig lang sa gobyerno, kita mismo nga sa aton puloy-an magagiya sa aton nga mga kabataan. Okay? Kag sa iban pagyed nga mga balita nasyonal kay gin-report sang Philippine National Police o kon PNP nga nagnubo sang 11.67% ang index crime sa pungsod sa sulod sang 56 kaadlaw o kon kapin duha ka bulan sa una nga termino ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So suno kay Philippine National Police Chief Police Brigadier General Rodolfo Azorin Jr. ang aktibo nga pagsolusyon sang PNP sa tanang nga sahi sang kriminalidad mga kaaksyon kay ban pa nga sahi sang lawlessness ang amo ang yabi sa pagsolbar sa akon pagnubo sining index crime. So suno kay Azorin mga kaaksyon ang umpisa Hulyo 1 tubtob Agosto 25 sang sininga tuig nagnubo ang kaso sang kinawatay ha. So yara sa 1896 ang kaso
halin sa 200 o kung 2,514 ang kaso sang 2016 ni mga kaaksyon or una nga mga tuig ng pagpangalagad sang mga presidente. So, sini nga tuig, from July 1 to August 25, ang case 1,896, sang 2016 niya 2,514, kag sang 2010 12,773 mga kaaksyon. So, ini comparison sa same period from July 1 to Agosto 25 mga kaaksyon. Okay, so mayo ni nga balita nga at least kabay pang padayon lang pero doon nagsaka yung mga kidnapping, no? So, kabay pa inatutukan sa kapulisan. Kadamo na gid sa mga karadula nga mga kabataan nga madama sapwan na lang nga bangkay na. Pwerte kasubo sa part sang pamilya mga kaaksyon. Okay? So, sa mga kabataan, mandra halong-halong man, labi na subong nga nagumpisa ng klase, dapat make sure nyo gid nga kung magpuli ka mo kay mayara klase mga kaaksyon nga aga end na alas 8 sang gabi imong, alas 7 sang gabi, kisa alas 9 pa na kung manamian ang maestro magsigi wakal da, tagalas 9 na ya, kagi kami na sang college siya, tagalas 9 na kami agapuli, pero at least kami lapit ang amon niya boarding house bala sa amon niya eskwelahan. So, ibanda yung agapuli pa sa ilang mga pulian, so extra careful gid kita mga kaaksyon. Kay may persang August 29, no? Diri sa Bacolod, may naglunta, diri ang insidente sang isa ka call center agent, actually kilala ko to pero hindi ko lang pagngalanan mga kaaksyon, nga naglumpat na siya sa tricycle, kinagambal siya sa tricycle nga agi nalikaw siya wala sa national highway gaagi, tinato hambal sang tricycle ya kuno ya pag-ariglohan na nila, gambal siya nga galikaw sa checkpoint, isiling sang pulis wala checkpoint sa amon ang area, ato tiya sa dito kay man sumag to yung checkpoint. So dito ato palusot lang gid. So may lang kay buot maning kilala ko ni nga bata ni nga nagambal nagagin pasaylo ya lang makaaksyon paareglo ya lang pasalamat aning driver kay areglo lang kun wala ko ako to ipapreso tay game mo ya. So amo na bala amo na yang ginrason ya iya rason na nato kita mo na pilas tong tuhod ya naglumpat siya sa tricycle kag may nagbulig sa iya. Na may nagbulig sa iya. Ginpamangkot man siya sang ginpamangkot niyang driver kung may lisensya ka no. Timara man kuno tinga ginalikaw mo ang alagyan. Di na to siya iya yung nakapalabuot ya. So may lang importante wala gid sang malaing nga natabo gid sa iya mga kaaksyon. So isa sa halalungan tagid ina no. Sortihan lang gito ni manong driver nga ang iya to nga ang akon to kilala nga napatawad pa siya kay kung wala sus ipapriso tayo kayo no kung mag-amo na bala so na sige so okay alas 6:19 na mga kaaksyon kag i-congratulate tala ni mga kaaksyon ng aton nga Filipino pride nga Paul Volter nga si EJ Obiena no despite sa mga issue ti mga kaaksyon nagliliga dia pakita igid dia pamatud-an niya gid dia nga the best gid siya ya. Kay imagine bila makaaksyon nakahimo naman siya sang bag-o niya nga record kay tawag sini na unahan niya na mga kaaksyon sa pinakauna nga pwesto ining si Mondo Duplantis. World number 1 nga Paul Volter ni si Mondo Duplantis mga kaaksyon. Pero napierde siya ni EJ Obiena, Paul Volter, EJ Obiena mga kaaksyon sa ginpatigayon nga Wanda Diamond League sa Brussels kag naperde niya ang world's number 1 nga Paul Volter nga si Mondo Duplantis. So na-clear ni Obiena ang iyay katatlong attempt sa 5.91 meters agud makuha ang una nga pwesto. Tinapasawa naman si Duplantis nga malabot ang mga height sa ikatatlo niya nga attempt. So sa iyang social media account gintawag ini ni Obiena nga core memory ang iya nga kadalagan. So let's pray for his next kaaksyon nga hampang naman sa Berlin, Germany. So kabay pa nga ni siya makuha yan naman ni ang iya ginahandom mga kaaksyon. Actually damo na ni nakuha nga medalya ya si
si EJ Obiena. So, amo na, congratulations gid from, of course, diri sa halin ang pagpanamyaw sa Action Radio Bacolod kag sa mga ka-aksyon ta. Congratulations! Okay? So, alas 6:20 Action Radio Philippine Standard Time mga ka-aksyon. Ma-commercial kita anay kag sa aton pagbalik ato na kwaon ang mga balita ang natipon sa aton patrol with Action Zil Menardo. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Good morning kay Faustino Capillo Navarro Jr., Jo Mario Macariola Estelioso, Tia Kim Eriman, Eileen Flores, Ray Flores Baryoga, good morning. Marinoy Michael John Season, good morning man sa inyo. Kay Andreo Huelar, good morning sa inyo. Kay Sir Roberto Gallo, good morning sir. Sir Lester Ray Benitez, good morning sa inyo sir. Karon na to amon turnover. Salamat din sa mga nag-donate. Turnover namon sa ato balang si tatay, ito balang gitara, balang basking kung sa US pa uso na sa downtown area. So, upod kami ni Action Dale Salazar later. Salamat gid. Miss Homa Lomena, good morning. Miss Gina Sulgon, Feliciano Octavio Jr., Marilo Beltran, good morning. Jeneline Bandoha, Mario Bacao Coerad, kay Morena Cantilier Haneo, Sangpulo Pandan, good morning. So, standby, ano yung mga ka-action na? Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Las 6:28 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik diri sa Action Reports Sunday edition. Paghihapon nyo lagad Action Dorel Cabato. Kag this time mga ka-action, kauntang balita nagikan sa aton nga patrol. Action na Zil Menado. Mga detalye sang iya natipon nga balita, Action Zil. Action Dorel na kumpiskar sa duha ka suspetsado ang 3 gramos ng illegal nga droga kung nagabaloras ng 20,400 pesos pre sa drug bypass operation sa Bacolod City Police Station 6 sa Purok Taglaong Barangay 32 Syudad sang Bacolod. Ang nagkalagakpan ang Lucenday Andro Palcutan at 30 anyos, isa ka street level individual, residente sa nasambit nga lugar. Ana Jean Lubas, 34 anyos, residente sa Purok Mabinuligon sang Amuman nga barangay kag syudad. Nakumpiskar sa mga suspect ang 12 ka bilog plastic sachet nga ginasuspect 1 shabu kag iban pangadnan drug evidence. Sa karon ang mga suspect yara nahunong sa pasilidad sang Police Station 6. Balita gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Madamo ganyan salamat Action Zil sa mga balita. Kag antes ako magtakop, good morning lang kay Maninoy Michael John Season. Have a blessed Sunday sa imo. Kag sa tanan nga ARB Fans Club, greet niya lang mga gapangape sa kapihan ni Nancy dra sa Zona 5 Edsel Colomida. Kag Joji Colomida. Thank you from Shatu Ilis Paranaque. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. And have a blessed Sunday sa imo. Kay Ana Sinoro, good morning. Okay, kag madamo niya salamat mga ka-action sa inyo pag-upod sa akon sa siniman nga aga. Kag again sa tanan nga nag-celebrate sa ila birthday today. Happy birthday gid sa inyo. Nag-celebrate sa anniversaries, happy anniversary mga ka-action. Okay? So sige, stay safe and God bless us all. Ini naman si Action Dorel Cabato. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.